kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Halin sa Citizen Water Watch, kay naginlunsad ni Bacolod City Mayor Alvin Benitez ang Citizen Kuryente Watch. Hindi agad tumatagaan sa solusyon ang problema sa supply sa kuryente sa syudad. May report si Nico Delfin. Inoras pa lang sa ginpost ang Citizen Kuryente Watch sa official Facebook page ni Mayor Alvin Benitez, naglabot na sa masobra 150 ang nagpalabot sang ilang reklamo sa alkalde. Ang nagapangunang reklamo nga nabaton sa talatapan sang alkalde, amo ang unscheduled brownouts, ang madakong aginsaka sa bilis ng kuryente, kag patay andar nga power supply. Si Erna Katatista sang Regent Pearl Home Subdivision sa Barangay Alihis naggalaom nga matagaan sang solusyon ang among mga problema, ilabi na nga halos kada semana may brownout sa ila. Nagpamakal na siya sang rechargeable trouble lamp kag naghimo sang improvised lamp nga himo sa mantika nga may asin para lang may kasanag sa ila balay kada mag-brownout. Do expected na nga kada week ga brownout gidya kisa gani inog tulog na gid mga 11 naga brownout pa. Pero sugit kay kisa wa ka pa kapamatay sa ngay ka pang off sa ngimo nga mga gamit yung ano gulpi lang masiga. Pero man nga malawig kaayo. Samtang nagpalabot man sang sulat kay Senador Raffy Tulfo ang katapos sang Power Watch Negros sagud matigayon ang performance, technical kag financial audit sa Central Negros Electric Cooperativo kon Seneco. Ang senador ang nagpasalig man nga aksyonan ng reklamo sa mga konsumidor. Nagapati si Wenny Sancho, convener sang Consumer Watch Group, nga sa bulig sang national government mausisa ang mga kontrata sang Seneco upod sa mga power supplier nga mong ila ginapatihan kabangdanan sa pagsaka sang bilis sang kuryente. Ang grupo ang magahinyo man sang bulig sa alkalde kag kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Damlag pa sa hiring nga ginpatigayon sang Bacolod, isa-isa ang ginsabat sang Seneco ang mga palamangkutanon sang Power Watch kag sang mga konsihal halin sa mga kontrata, loans, pati ng unscheduled brownouts kag hindi na makontak nga hotline number. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.